Sa inyo ang mga importante nga mga public minimum health standards. Samtang nagapatigayon kita o kung nagdiretso kita sa aton nga pagpangabuhi sa pangadlaw-adlaw balik sa trabaho. Pahanumdum sa gihapon nga wala pa natapos ang away batok sa COVID-19. Importante ang pagsuksok ng face mask kag face shield. Ini ang mga butang nga makaprotekta sa aton agud nga makalikaw kita nga malatnan sang COVID-19. Importante man ang obserbar sa physical ug social distancing kag syempre pagpang-disinfect sang aton nga mga kamot. Mga simple nga tikang mga kalagad pero amo ini ang makalikaw sa aton nga malatnan sang makamalatay nga coronavirus disease o kun COVID-19. Nga pahanumdom naton sa inyo, always gid nga sundon ang ini nga mga regulasyon kung gina-implementar sang aton nga gobyerno, hindi lamang para sa aton kaugalingon, hindi lamang para sa aton nga mga pamilya, kundi importante pati man sa aton nga mga frontliners, especially aton mga medical frontliners nga nagapakigbato para nga maluwas ang mga nalatnan sang masakit. Sa sini nga matinion mga kaalagad, dulong naman natin sa inyo ang update sa coronavirus disease, mga kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Capiz, Western Visayas, kag sang bugos nga Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pinakaulihing status update sang coronavirus disease 2019 sang Provincial Health Office sang Capiz kagahapon nga adlaw mayara sang na-record nga 25 ka mga bag-o nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa probinsya. Sa karon nagdangat sa 91 o 91, 8.58% ini mga kaalagad ang aktibo nga kaso sang COVID-19 diri sa Capiz. Mayara man sang na-record o kunduga nga 3 ka mga individual nga nag-ayo sa nasambit nga masakit kag sa kabugusan 919 o kun 86.70% ang total recovered cases. Wala sang nadugang sa mga napatay o kung ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19 kag nagapabilin sa 50 o kung 4.72% ang na-record nga ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19 related disease. Sa kabugusay naglabot na sa 1,060 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 diri sa aton nga ginakipan sang 261 gikan sa mga suspected cases. 154 naman sa mga locally stranded individuals, 46 ang nagikan sa mga returning overseas Filipinos, 489 sa mga high-risk contacts, kag 110 ang nagikan sa mga authorized person outside of residence, kag local cases. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa pinakaulihing nga datos sang Department of Health, Western Visayas Center for Health Development, kagahapon may arasang na-record nga dugang nga 47 ka mga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Nagikan ang mga inis sa Negros Occidental nga naka-record sang 18 ka mga panibag-o nga kaso. Syudad sang Bacolod nga may na-record nga 16, syudad sang Iloilo nga may arasang 5, probinsya sang Iloilo nga may arasang 4, kag probinsya sang Capiz nga naka-record sa dugang nga 3 ka kaso. Sa karon 1,809 ang aktibo nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas, kag sa kabugusan naglabot na sa 19,178 ang total cumulative number of cases. 80.24% sang mga aktibo nga kaso ang asymptomatic kung wala sang may ginabatsa ganaman nga simptomas ng COVID-19. 14.39% naman ang mild, samtang 4.76 naman ang severe. Kagahapon man nga adlaw nagdugang sang 42 ka mga recoveries sa Western Visayas, kag ang total reported recoveries naglabot na sa 16,837. Mayaraman sang 6 ka mga individual nga ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19 kagahapon, kag sa kabugusay naglabot na sa 534
ang total death toll sa Western Visayas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa pinakabago lang gid nga COVID-19 update, Case Bulletin 256 ang Department of Health, subong nga adlaw Nobyembre 25 tuig 2020, meras ang nadugang nga 1,202 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Sa karon 27,745 ang mga aktibo nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas, so kuno mo ini ang 6.6% sang kabagusan nga kaso. Mayara man sang 183 ka mga individual nga duga nga naka-recover o nag-ayo sa masakit, kag sa kabugusan 386,955 o 91.5% ang total number of recoveries. 31 ka mga individual ang ginbawian sang kabuhi sa nakaligan nga 24 oras, kag 8,250 na ang total death toll o namoy ng 1.94%, sang kabugusan nga 422,915 total confirmed case sa bilog nga Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kalagad ang update sang COVID-19 sa probinsya sang Capiz, Western Visayas kag sang bug-os nga Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, ihatag naman naton sa inyo ang mga balita na tuhoy sa COVID-19 kag iban pa nga mga isyu nga dapat ninyo mahibaloan. Magabalik ang Kasak Special Coverage matapos ang mga importante nga mga pahibalo. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo,
o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sang November 2013, kag sang nagligad nga December 2019, sang dalasaon kita sang Super Typhoon Yolanda, kag sang Typhoon Ursula, nga nagtuga sang malaparon nga kahalitan diri sa aton probinsya sang Capiz. Amat-amat kita nga nakabangon, bangod sang bulig halin sa iban nga rehiyon diri sa aton pungsod, kag bisan man sa luwas. Sining nagliligad nga mga sinimana, 3 kasunod-sunod nga bagyo, ang Quinta, ang Rolly kag ang Ulysses, ang nagdala sa mabaskog nga hangin, mabunok nga pag-ulan, kag madalom nga pagbaha sa mga kaprobinsyahanan sang Luzon. Ini nga mga kalalatan, nagtuga sang gutom, naguba sa mga balay kag kagamitan, kag nagdala sang iban pagid nga mga halit sa kabuhi sa madamo naton nga mga kauturan. Bangod sini, nagapanawagan ako sa aton mga tumulo sa paghatag sang bulig para sa mga kailo naton nga mga isig ka Pilipino nga nagaagi sang tuman nga mga pag-antos bangod sa mga nahinambitan nga bagyo. Aton na ini kahigayunan sa pagbalo sa ila kaaluan sa ngaraman kita sadto sa ital-ital nga kahimtangan. Ipabadyag naton sa ila ang padayon nga gugma kag pagupod sa ila sang Dios paagi sa aton hamili nga pagtabang nga sarang naton mapaagi sa aton parokya o mission station kag opisina sang social action o kasak. Salamat gid nga madamo kabay nga padayon kita nga bendisyonan sang Dios bangod sang aton kaaluan sa mga nagakinahanglan. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage kag para sa atin nga mga headline. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
WHO kag DOH nagpaandam sa publiko nga ginabawal pa ang mga dalaguan nga pagtililipon sa pag-abot sang Pasko. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Department of Health target nga mabakunahan sang COVID-19 vaccine ang 60 million ka mga Pilipino. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Samtang price range ng swab test sa Pilipinas gindeterminar na sang gobyerno nasyonal. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita sa gawas sang Capiz probinsya sang Iloilo, hindi pa handa nga magbaton sang turista suno kay Governor Arthur Defensor. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang pagpadayon sang quarantine sa balay sa mga nagapauli nga LSIs kag OFW sa syudad sang Rojas, gintugutan na. Kasak Special Coverage. Kasak. Kag sa iban nga balita, obispo sang Tugigaraw nagapanawagan sang pagpakighinon-ano nagud nga masabat ang problema sa pagbaha sa Cagayan Province. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginapanugyan sa karon sang World Health Organization nga hindi danay magpatigayon sang dalagkuan nga mga family reunion ilabi na sa maabot nga selebrasyon sang Pasko. Nagpahanumdom ang Department of Health sa tanan nga kung pwede likawan danay mga dalagkuan nga pagtililipon. Nakabalakan sa ahensya ang posible nga pagtaas ng kaso sang coronavirus disease o COVID-19 subong nga Christmas. Suno kay Health Secretary Francisco Duque, hindi dapat magpakampante bisan pa nga padayon nga naganubo ang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Pahanumdom sa mga eksperto, mas piliin ang mga online celebrations agud nga makalikaw sa mga nga malatnan sang nasambit nga masakit. Mas maayo na lang nga mag-attend sang online masses, mag-video call sa mga miyembro sang pamilya kag mag-online shopping na lamang. Samtang panugyan sang simbahan, mayara sa mga available nga online simbang gabi, Advent recollections kag kung magkadto man physical sa ang mga sumilimba sa simbang gabi, ginapasiguro gid nga strikto nga pagasundon ang health protocols. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Wala danay isang Christmas party nga dalagkuan subong Christmas mga kaalagad. Minilang pahanumdom sa aton kay isa sa mga worst case scenario is syempre ang resurgence ng COVID-19. Sa karon yara na kita sa almost 2 weeks no. Masobra na gani 2 weeks nga manubo sa 2,000 ang daily confirmed cases naton sa bugos nga Pilipinas. Kag maayo ini nga balita buot silingon amat-amat na kita nga nagagamay o kung nagakadula ang COVID-19 diri sa aton pero hindi buot silingon nga wala na sang COVID-19 mga kaalagad. Sa karon bala nato no bisan kita sa atong kagalingon daw kulukampante nagagmay nasanay na kita sa sining nga environment daw wala na lang gani sang COVID-19 pagwa mo sa karsada no pagkadto mo sa mga baligyaan daw wala na lang sang COVID-19 maliban nga nakikita mo ang mga tawo nga nagasuksok sang face mask kag face shield. But siningon amat-amat na naton nga ginbaton nga yari kita sa new normal. Pero mga kaalagad aton gihapon nga panugyan sa tanan no especially sa aton kita tanan no nga maga-celebrar no excited man sa Christmas kag celebration kay bala nato ng Christmas kanya maning pinaka manami o kun tiyempo sang pagtililipon especially sa mga pamilya may mga dalagkuan nga mga family reunions. Ay labi nga gusto gid naton nga makaupod aton nga mga pamilya sa sining nga tinion matapos ba naman ang kadamuon nga nangin paghangkat sa aton sa sining tuig pero minaganing pahanumdom sang World Health Organization kag Department of Health mga kaalagad likawan lang naton danay kung posible no nga magtipon start mo sang family reunions kag especially kung aton nga mga kauturan o kung mga miyembro sang pamilya ang naghalin pa sa mga iban nga mga lugar kag ulupod kita magtililipon in a very simple way pwede man kita nga maka-celebrate sang Christmas nga hindi naton kinahanglan nga ibutang nga aton kaugalingon sa risgo sang COVID-19. Pwede ambal gani no nga mayara sang online masses kung luyag naton nga magsimba pero hindi kita pwede magsimba kung hadlok kita nga manatnan sang COVID-19 kay pagkabalo naton no dayon ang simbang gabi mayara lamang sang mga strikto nga ginapatuman sa sining simbang gabi.
Pero kung hindi kaya o kung hindi nahadlo kita mayara sang online masses, mayara man sang advent mga ang recollections, mayara man sang iban pa no, like for example kung luyag natin magpamakal sa mga regalo, pwede man nga online na lamang. Kag kung luyag natin nga makaupo daton pamilya sa sinila nga tuig, hopefully next year o next Christmas, gagmay na lang no, hindi na natin kinahanglan mag-antos, mag-video call lang kita danay sa sini nga mga tinion. So mas importante sa gihapon mga kala, parehas ang natabo sa Panay Christmas Village no, gin-adjust gagmay ang regulations sa Panay Christmas Village. Bangod man no, kung pasugtan mo lang damo gid ya sang tawang luyag nga magkadto, luyag nga maka-feel no sang Christmas spirit sa sini nga mga tinion. But unfortunately kay tungod open space siya, madamo ang gakadto, ang damo gid ya ang nagahalin pa sa mga malayong lugar, sari-sari nga tawong nagatumpok dito, hindi na naton maobserbar ang physical distancing. Rason nga ginpa ka maayo no sang local government unit nga just gagmay ang regulations dito. Minaman no ang aton tani nga mangin practice sa sining maabot nga Christmas. In as much as we want nga maka-celebrate sang Christmas kaupog aton nga mga pamilya, tani mas importante o mas nagapangibabaw sa gihapon ang aton nga kangawa nga hindi kita malatnan sang coronavirus disease kon COVID-19. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Samtang sa iban nga balita, 60 million ka mga Pinoy ang target sang Department of Health o DOH nga mangin benepisyaryo sang mag-aabot nga COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Suno kay COVID-19 ZAR Secretary Carlito Galvez, sa karon 4 ka mga dalaguan nga pharmaceutical companies ang kaistorya sang gobyerno sang Pilipinas para sa mga nasambit nga bakuna. Ginpahayag sini nga bag-o mag-abot ang Nobyembre 30, magapirmahanay na sa ginatawag nga Memorandum of Understanding o kun MOU ang Pilipinas kag ang mga kumpanya para sa gilayon nga pagbakuna sa masunod nga tuig. Ginpahayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga prioridad sang gobyerno ang mga yara sa vulnerable nga sektor kaparehas sang mga imol, mga tigulang kag iupod man sa listahan ang mga pulis kag militar. Suno sa DOH, sakto na ang 60 million ka mga Pilipino kung mo ini ang 60 to 70% sang kabugusan nga populasyon para mabatuan ng pandemya. Sandig sa payag sa WHO, epektibo ang paggamit sang herd immunity o kung pagbakuna sang parte lang o kag hindi bilog nga populasyon para nga matapos ang paglaptas ng coronavirus. Samtang plansyado naman na sa Department of Finance ang kapin 73.2 billion pesos nga pondo para sa ginataya nga $25 o kung 1,200 pesos sa kada halatagan sang bakuna. Maliban sa gobyerno, mayara man sa mga hindi magnubo 25 ka mga dalaguan nga mga pribado nga kumpanya nga nagasuporta kag nagabulig sa pagpatigayon nga makaangko ng Pilipinas sang bakuna batok sa COVID-19. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Problema galing niya kay Presidente Rodrigo Duterte o pud gid ang militar. Hindi gid pwede mapauli ang pulis kag militar. So ang beneficiaries no, ang priority mga kailagad sa COVID-19 vaccine aton nga mga imol nga sektor no. Mga pinakaimol nga sektor kaupod na dira mga kalagad ato mga senior citizen, upod na dira man ang mga immunocompromised kag syempre iupod no haman ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga militar kag pulis kay sila man kuno tuod ang nagapakig-upod o kuno isa sa mga dalagkuan nga grupo sa nga nagapakigbatok sa COVID-19. So ang herd immunity amo ini siya ang strategy kung sa diin part lang sang bilog nga population kay hindi man masarangan no, we understand no nga hindi man masarangan sang bilog nga Pilipinas siguro nga hatagan sang bakuna ang tagsa sa aton bangod man sa kakulangan sang resources syempre kung nantawon mo 1,200 pesos kuno ang isa ka bakuna kag almost $25 no, so sa 60 million pa lang nasa 73 billion na kinahanglan sang Pilipinas and hambal man sang WHO okay na ini no para mapakigbatuan ng COVID-19. Gagmay na lang tinion mga kaalagad hambal sang national government ang aton paghahulaton na para nga makaangkon na kita sang bakuna sa COVID-19.
Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa iban nga balita, gin-anonsyar sang Department of Health nga mayara sang joint order kaupod ang Department of Trade and Industry para sa pagbutang sang presyo sang COVID-19 testing. Suno kay Secretary Francisco Duque ang nasambit nga desisyon ang kaupod sa administrative order kagahapon kag maging epektibo nga daan. Flat rate nga 3,800 pesos ang presyo sang nasambit nga RT-PCR test sa mga pampubliko nga pasilidad, samtang 4,500 to 5,000 pesos naman na para sa mga pribado nga establishmento. Dugang pa suno kay Duque nga ang government facilities ang mayara sang subsidized testing. Matadaan nga sang Setyembre pa plano nga magbutang sang price range sa pagpatigayon sang polymerase chain reaction o kon RT-PCR test bangod sa mga reports nga mayara sa mga pasilidad nga nagasukot tub-tub 10,000 pesos para lamang sa isa ka swab test. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. So, mani mga kalagad, ang price range nga ginset sang DOH kag DTI, 3,800 pesos para sa public hospitals or laboratories, 4,500 to 5,000 naman kung private. Ikaw, diri yata sa Rojas City Diagnostic, RT-PCR and Diagnostic Center, do 4,000 pesos, no, pag luyag mo nga pag COVID-19 testing. Susulod man siya sang range, actually, nubo pa siya gani. So, mina lang, para lang ini mga kalagad nga kabalo kita, no, sang dapat naton nga gastuson kag hindi man kita ma-take advantage ng mga facilities kay siguro sa sinimanabi nga mga tinion medyo naghagan-hagan naman na ang COVID-19 pero syempre may mga requirements kung kaisa like for example kinahanglan naton mag-travel, kinahanglan naton magpatigayon o kung magpaidalom sa RT-PCR test. So mini ang presyo 3,800 para sa mga pampublikong ospital or laboratories, 4,000 to 4,500 to 5,000 naman. 5,000 sa mga sa mga private establishments o private laboratories. Samtang sa iban nga balita sa gawa sa probinsya sang Capiz, sa karon hindi pa magbaton sa mga turista o kung magbukas liwat ang turismo sa probinsya sang Iloilo. Ini ang ginkumpirmar mismo ni Governor Arthur Defensor para sa hibalo sang mga detalye kag rason sang gobyerno sang probinsya sang Iloilo. Igadulong ni Alagad Real de la Rosa ang live report. Ara sa aton nga linya para sa pagdulong sang balita, Alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Hindi pa sa karon pwede nga basta na lang magbaton sang turistang probinsya sang Iloilo, ilabi na mayara pa sa mga critical areas o kung mga lugar nga may mataas nga kaso sang coronavirus disease o kung COVID-19, suno kay Governor Arthur Defensor Jr. Suno kay Defensor, sa karon hindi pa stable ang estado sang probinsya pagabot sa away batok sa COVID-19 kag nagalain-lain pa suno diri ang sitwasyon. Sa pinakauling nga report kahapon, ang probinsya mayara na sang kabugusan nga 2,553 ka mga COVID-19 infections, kung sa rin 2,192 ang nag-ayo na sa masakit, kag 275 ka mga aktibo nga kaso ang padayon pa nga ginamonitor. Dugang pa sang gobernador, ulaton sining mangin rekomendasyon sang Western Visayas Regional Task Force, samtang pagabasihan man sini ang desisyon sa sitwasyon sang Metro Manila kag Cebu kay kalabanan sa mga turista nga nagakadto sa Iloilo ang gikan sa mga nasambit nga lugar nga may baluan epicenter sang COVID-19. Suno pa diri, ginahimo sining tanan agud nga hindi magbalik ang pagtaas sang kaso sang COVID-19 bisan pa nga naintindihan sini ang pagpaluga sang travel restrictions ang magabulig sa pagbuhi liwat sang ekonomiya sang probinsya. Samtang kunatoy sa biyay sa sulod sang Western Visayas, ginatugutan na ini apang para lamang ini sa essential purposes. Panugyan sini, ilabi na sa mga lugar nga ginakabig nga critical areas, likawan ang maglagaw sa sulod o kungwa sang probinsya, agud nga hindi malatnan sang virus. Base sa datos sang Iloilo Provincial Health Office nga napetsahan sa Nobyembre 23, ang probinsya nakarecord na sang 2001 ka mga indigenous COVID-19 cases. Kaupod mo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo, ini sa Alagad Real de la Rosa para sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamo nga salamat sa imong gidulong nga balita, Alagad Real de la Rosa, so hindi pa pwede.
Ambal ni Governor alang-alang pagid ang pagbaton sang mga turista sa probinsya sang Iloilo. Matuod man no, kalahadlo kabi ang resurgence sang kaso sang COVID-19. Bala man naton ang probinsya kag ang syudad sang Iloilo ang isa sa mga pinakamataas nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Balaan man naton nga ang Iloilo dako nga lugar, sentro man sang komersyo, kag subong man dira nakabutang ang madamo nga mga offices, especially national offices dira mismo sa probinsya, kag may mga madamo man sang lugar nga pwede bisitahan sang aton nga mga tourists kag kalabanan nga nagakadto sa Iloilo suno man sa gobernador ang gikan sa mga lugar kung sa diin mga nangin epicenter sang COVID-19 kaparehas sang Metro Manila kag sang Cebu City. So, importante mga kalagad nga ang pagpamigang no, sang local government unit maliban sa pag-intinding kinahanglan naman na mag-amat-amat. Actually, ginhalugaan naman sang Iloilo ang ilang mga restrictions when it comes to travel within sa syudad kag subong man sa bilog nga Region 6. Pero syempre iba na ang istorya kung sagwa na sang probinsya no, kagagikan kung pwede na ba lang nga maglagaw, leisure ang rason nga managakadto kita sa ibang mga lugar. Hindi pa siguro gid ang ini ang tiyempo ina ang pahanumdum ni Governor Defensor sa aton tanan. So kung kamo no, buyag magkadto sa Iloilo, hindi pa ni pagsugtay na kung ang purpose mo hindi essential. So kinahanglan lang gid naton nga magpamigar mga kaalagad, hindi pa dayon sa gihapon nga wala nagapakampante bisan pa no nga magagmay na lang ang kaso sang COVID-19. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Sa iban nga balita, pwede na nga sa balay na lang ipadayon ang pag-quarantine sa mga nagapauli nga mga locally stranded individuals so kon LSIs kag returning overseas Filipino workers sunod sa pahayag sang Rojas City Government. Mismo nga si COVID-19 Command Center Executive Director Ronald Amigo ang nagkumpirmar sa nasambit nga aktibidad kung sa diin base man sa Omnibus Guidelines. Ginatugutan na ang mga LSIs kag ROFs nga mga pauli sa syudad nga magpadayon sang ilang mandatory quarantine sa ilang mga kabalayan apang kinahanglan nga masunod ang pila ka mga kondisyon kaparehas nga may dapat may kaugalingon nga kwarto kag CR ang nasambit nga persona kag wala sang immunocompromised nga miyembro sang pamilya sa sulod sang balay. Kabahin ang nasambit nga bag-o nga pagsinuludan sa ginpaathag nga sa mga ginpaathag sa ginpatigawin nga pagsinapol sa mga kapitan kag representante sang 47 ka mga kabarangayan sa syudad sang nagligad nga semana. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Sang November 1 mga kailagad may alas ang executive order si Mayor Ronnie De Vaz nga pwede na mag-home quarantine. Pero ang hambal dito stricto man sa gihapon nga i-monitor sang barangay health, emergency response teams, ang sakaron no ang mga locally stranded individuals kag OFWs pwede na gid yan no diretso na sa ilang mga balay kay naka-quarantine na sila didto sa Manila samtang nagahulat sang ilang RT-PCR test. Kinanglan lang no nga pwede ka mag-home quarantine kung negative ka sa RT-PCR test kag sundon ninyo ang mga kondisyon kapareha sa moto gani separate dapat ang imong kwarto, may ka dapat sang kaugalingon mo nga CR hasta nga matapos ang 14-day quarantine mo. Kag syempre mag-monitor man ang mga katapos ng Barangay Health Emergency Response Team kag mayara ka man sang sanction syempre kung mahibaluan nga wala ka nagasunod sa mga nasambit nga protocol. Kasang Special Coverage. Samtang sa iban nga balita, sagwa sang kapis kag iban nga balita maliban sa COVID-19, obispo sang Tugigaraw nagapanawagan sa pagpakighinon-anon para masabat ang nanging problema nga pagbaha dito sa Cagayan Province. Para sa pagdulong sang detalye sang balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Apple Queen Labrador. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Nagapaniwagan sang paghinananan si Archbishop Ricardo Bacay sang Archdiocese ng Tugigaraw agud nga masabat ang problema sa pagbaha sa Cagayan Province. Suno sa obispo, madamo sa nangin rason kung nga man nagdala sang mataas na tubig o kung grabe nga pagbaha nga amuman ang nagdala sang dako nga kabudlayan sa mga residente sang Cagayan.
Rason nga nagakadapat lang nga hatagan ini sa nakakaigo nga pagtamod. Dugang pa ni Archbishop Bakay, kinahanglan nga may yara sang obrahon kag nakit-an sini nga ang sabat amo ang paghinan-anon sa mga natungdan nga ahensya, mapagobyerno, simbahan o kung pribado man nga talatapan. Sunod diri halin pa sang una bukas ang simbahan sa mga kaparehas sini nga ilukuton, pero sini nga tinion kinahanglan nga magpakita ini sang intensyon nga mag-ubra sang konkreto nga aksyon para sa pagsabat sa problema. Hindi na dapat nga pagtugutan nga maliwat ang nasambit nga makalulumo nga sitwasyon. Samtang matapos sang assessment kaupod ang team sang NASA Caritas Philippines, prioridad sang Archdiocese nga mabuligan ng mga pamilya nga nadulaan sang balay kag padayon naman ang relief distribution. Sunod sa datos ng gobyerno, ang bagyo nga Ulysses nga nagpanalasa sang Nobyembre 11 tubtob 12 ang nakaapekto sa kapin 3.67 million ka mga tao kung sa diin masobra 277,000 ang nag-evacuate kag 73 ang na-record nga napatay. Sa pagpamuni ni Father Antonio Labiao, humanitarian arms ng simbahan nagpadulong sa mga malapit nga dioceses nga amo ang Ilagan, Bayumbong kag San Jose. Sunod sa Caritas mayara inisang igapain nga quick response nga pondo nga 33 million pesos para sa mga lugar nga naapektuhan sang pagbaha. Kaupod niya sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamo nga salamat sa imong gindulong nga balita, Alagad Apple Queen Labrador, kag nabatian ninyo mga kaalagad ang mga balita gikan diri sa Kasak News Center. Oras naton, alas 4:54. Madamo gid nga salamat sa tanan naton nga mga kauturan nga nagupod sa aton sa sining edisyon sang Kasak Special Coverage. May aras sang Church in Action karon sa gabi mga kalagad from 6:30 to 8 o'clock in the evening kaupod sa Alagad Rio de la Rosa kag Father Mark Grand Floor. Magakinalang kita liwat buwas. Same time, same station, alas 4 tubtob alas 5 para sa gihapon pagdulong sa inyo sa mga importanteng mga balita na tuhoy sa COVID-19 kag mga balita, issue nga kinahanglan naton may baluan. Sa pangalan sang kabugusan nga broadcast station team sang 88.1 Kader FM sa aton nga overall chairman, the Most Reverend Jose Cardinal F. Advincula Jr. D. Cardinal-elect kag Arsobispo sang Archdiocese of Capiz, aton Managing and Social Action Director, Reverend Father Mark Granflor, sa pangalan sang aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sang aton Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano, Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Jocampo, kag sa aton nga mga Technical Directors, Engineer RJ Borja, Alagad Ming Wego, kag akon Partner Technical, madamo gid nga salamat, Alagad Maria Jean Lorin Balgos. Ako naman ang inyo nangin kaupod. Nangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM Kasak Special Coverage. Madamo nga salamat, kag God bless Pilipinas. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tubtob alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Hindi maon ang radyo? Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na!